Ngayong hapon, yaring nagapanguna nga balita. Pilot vaccination para sa mga minor de edad mag-umpisa na buwas nga adlaw. COVID-19 cases sa syudad sang Iloilo ang naganubo. Kag mga katapos ang PSTMO kag kapulisan nakadeploy na sa mga patio sa syudad. Magisugod na ang pilot vaccination para sa mga kabataan nga nag-edad 12 tubtub 17 anyos buwas nga adlaw Oktubre 29. Ini ang igapatigayon sa St. Paul's Hospital. Prioridad ang may mga comorbidities kag nakapa-pre-register. Pag-ausaron nga bakuna amo ang Pfizer kag Moderna nga aprobado na sa Department of Health. May palabuton man nga duga nga 17,000 doses sang Pfizer vaccine gikan sa national government. Ganigin pangabay ni Mayor Jerry Triañas sa mga minor de edad nga mapabakuna batok COVID-19, kinahanglan nga yara ang presensya sang ginikanan o kon guardian. Kagyaring mga rekisito nga kinahanglan dalon sa vaccination site. Para sa mga minor de edad nga mapabakuna, magdala sang kopya sang inyo birth certificate kag kopya sang medical certificate gikan sa pedia doctor o kon district medical personnel. Kinahanglan man nga magdala sang valid ID ang mga ginikanan. Kung wala ang ginikanan kag guardian lamang ang magaupod, kinahanglan sini magpakita sang valid ID, kopya sang iya birth certificate, authorization letter kag ID sang ginikanan. Samtang subo nga adlaw Oktubre 28, liwat nga gintanyag sang lokal nga panguluhan ang libre sakay libre bakuna program para sa mga residente kag indi residente sang syudad. Para sa mga luyag mag-walk-in kag magpabakuna batok COVID-19, magpadulong lang sa SMCT, Mega World kag Robinson's Place sa Haro. Sa pinakaulihing report sang Iloilo Vax Team sa Oktubre 26, may 58.29% o kon 306,060 na ang fully vaccinated nga mga Ilonggo, kag may 65.92% o kung 346,086 na ka mga individual ang nakabaton sang first dose. Padayon nga naganubo ang kaso sang COVID-19 sa syudad sang Iloilo. Isa sa mga rason, amo ang nagapadayon nga vaccination program sang lokal nga panguluhan. Sa pinakauli nga datos sang City Epidemiology and Surveillance Unit sa Oktubre 24, halin Enero tubtub Oktubre 23, naka-record ang ahensya sang 16,445 ka mga confirmed COVID cases, 20,590 ka mga recovered cases, 418 deaths, 462 active cases, kag 15 ka daily average case sa syudad sang Iloilo. Apang ginpayag ni Mayor Jerry Triañas nga hindi magkampante bangod yara sa gihapon ang pamahog sang COVID-19 virus. Nagatingwa man ang lokal nga panguluhan nga makahatag na sang booster shot sa tion magpagwa na sang pagsulundan ang National Interagency Task Force. Gindeploy na ang mga kapulisan kag mga katapos ang Public Safety and Transportation Management Office sa mga patio sa syudad sang Iloilo bilang pagpanghanda sini sa Piesta Minatay. Sang Oktubre 26, ginbisita ang Executive Assistant for Peace and Order and Security Retired Police Brigadier General Leo Pertoliano ang mga pampubliko nga patio sa syudad. Luyag sang lokal nga panguluhan masigurado nga strikto ang pagsunod sa health protocol nga ginpagwa sang National IATF. Ang dugang nga detalye bantayan karon alas 6 sa gabi sa Lavela Patrol. Ako si Divine Singh.